Sa number 6, Bacolod City Health Office nagapahanumdum sa mga pumuloy nga mangin matinlo sa pagpanggawi, ilabi na karon nga tig-ululan para likaw sa masakit. Nagapanumdum sa publiko ang pamuno sang Environment Sanitation Division sa Bacolod City Health Office kasi Dr. Grace Tan nga ipabilin ang katinlo sang palibot agud makalikaw sa makamamatay nga masakit parehas na lamang sang dengue kag leptospirosis ilabi na nga nagsugod na ang tigulunan. Sunod sa kay Tan, agud makalikaw sa leptospirosis tinguan gid nga magsuksok sa protective shoes o kun botas kun hindi malikawan nga magubog sa baha. Gilan man ini nga hugasan sang hapon kag matinlo nga tubig ilabi na sa may mga pilas o kon open wound sa tiil dugang pa niya. Siguruhon man nga hindi magdugay sa basurahan ang mga food waste bungod masami ini nga ginaamag sa mga ilaga. Kung madamo ang mga ilaga sa palibot, nagasaka man ang posibilidad nga makakuha ang tagbalay sa masakit nga leptospirosis. Sa pinakauli nga datos ng CHO, nagsaka sang 116.7% ang kaso sa leptospirosis sa syudad kung ikumpara sa tinalikdan nga tuig. May 13 ka kaso nga na-record sa syudad kag may duha naman nga ginakabig nga probable death. Samtang nagpanugyan man ng CHO nga maglikaw man sa pagtipon sa tubig nga posible mangin breeding ground sang lamok nga nagadala sang dengue. As of June 13, may 189 na kakaso sang dengue sa syudad kag nagapanguna diri ang Barangay Mansilingan kag Barangay Singkang Airport nga may tig 23 ka mga kaso. Not us. So kung damo gani ng lamok sa palibot, it means may breeding place na sila. It doesn't mean nga manawag dayon sa CHO for pest control. It doesn't mean hindi kami pest controller. Please take note ng kung may damo lamok, it is our obligation nga sa aton nga household, sa aton nga facility, sa aton nga institution, panglibuton tanan na regularly kagwaon ang mga stagnant nga tubig kay amo na siya ang ginahalinan sang damo nga lamok. So basta may pitik-pitik gani may lamok gid na siya.